Optimo Weather Update. Kung kita sa lakat sang panahon, naghina ng southwest monsoon ko ng bagat apang magapadayon ini sa pagdala sang pagulan sa pila ka parte sang Pilipinas. Sunod sa alas 5 sa kagahon nga forecast sang Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration. Ug kulang pag-asa, hindi na initaman ka basko gangay sinabatsagan sang nagligad nga mga inadlaw. Magatupag gihapon sa Weather Bureau ang pagulan sa western section sang pungsod. Padayon man nga ginamonitor ang isa ka bagyo sagwa sang Philippine Area of Responsibility. Ining may international name nga Pelo nga subong yara sa tropical storm category. Sunod sa pag-asa, manubo ang tsansa sini nga magsulod sa PAR kag nagapalayo subong sa landmass sang Pilipinas. Uli ini nga nakitaan sa kalayon nga 3,325 kilometros na sidlangan sang extreme northern Luzon. May pag-ulan-ulan naman nga maeksperiensahan sa pila ka mga lugar sa Western Visayas subong nga aga. Sa thunderstorm advisory number 2 nga ginpagwa 20 minutos pasado alas 4 kay na sang kagahon nakabutang sa listahan sa mga lugar nga may ulan subong amo ang Iloilo City, Pavia, Oton, Santa Barbara, Cabatuan, New Lucena, Zaraga, Leganes, Dumangas, kag San Miguel. Yari si Chinel Dominguez, Weather Specialist ng State Weather Bureau. Inaasahan natin magiging concentrated na lamang yung mga pag-ulan lalo na dito sa western section ng ating bansa. Sa ngayon, patuloy din nating minomonitor itong bagyo na nasa labas ng ating Philippine Area of Responsibility na may international name na Pelu at kategoring tropical storm. Mababa naman po yung tsansa neto na mapumasok ng ating Philippine Area of Responsibility at magkaroon ng direktang epekto sa anumang parte ng ating bansa. At patuloy itong kumikilos palayo ng ating kalupaan. Si Sinel Dominguez ang weather specialist.